Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Jubilee Hall sang Iloilo City Government ang bukas para sa mga luyag magpaidalum sa swab test. Padayon ng pag-alabutan sa Iloilo City sa mga stranded individual, returning OFW kag authorized person outside residence. Bukas gihapon ang mga quarantine facilities sang syudad para sa luyag magpa-quarantine diri. Sa pinakaulihi nga datos sang Iloilo City COVID-19 Operations Center, Oktubre 20 tuig 2020, alas 11 sa gabi, may 252 ang yara sa mga quarantine facilities kag 328 ang mga naka-home quarantine. Bukas man ang Jubilee Hall para sa mga nagapa-swab test. Sa datos sang Iloilo City Extraction Team, may masobra 36,000 na ka mga pumuluyo sa syudad ang nakapaidalom sa swab test. Unta-unta, I think we are among the highest, if not the highest, sa mga LGU nga nag-test, no? Magapadayon ang testing nga ginahimo sang lokal nga panguluhan agud mahibaluan kung sino ang natapikan sang COVID-19 kag gilayon ini nga i-isolate agud matap na ang paglaptas sang virus. Anyone can go to the Jubilee Hall kung para sa ila may ginabatsyag sila. Ang mga kumpanya nga nagapangayo mass testing, we also provide ang services naton. Sa subong wala anay sang mass testing, maluwas na lang sa mga close contact kag mga empleyado sang City Hall nga may ginapatuman nga random swab test sa kada departamento. Ginkalipay man sang alkalde ang paggamay sang numero sa mga empleyado nga nagapositibo sa COVID-19. Samtang, temporaryo nga iga-suspend ang swabbing sa Jubilee Hall sa Oktubre 24 kag 31 kag Nobyembre 7 bilang pagpanghanda sa pagsaylo sang operasyon sa uswag molecular laboratory sa Molo. Lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo ang nakabaton sa mga test kits nga gindonar sang Vice Presidente. Personal nga ginbaton ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang donasyon gikan kay Vice President Leni Robredo. 3,000 ka test kits nga nagabalor 5.5 million pesos ang nag-abot para sa syudad. Gani duga nga 3,000 man katawo ang sara nga mapaidalom sa testing. Maluwas sa test kits, may mga cloth mask man nga gindonar gikan sa Manila Health Tech Incorporated. Dako naman ang pagpasalamat sang alkalde sa mga donasyon nga nabaton sang lokal nga panguluhan. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Iloilo City May Center padayon sa pagpatigayon sa mga plano kag proyekto agud liwat nga mabuhi ang ekonomiya kag turismo sang Iloilo City apisar may ginapangatubang nga pandemya. 2019 sang ginsuguran ang pagplano agud himuon nga MICE destination ang syudad sang Iloilo. Nangin sentro ini sang meetings, incentives, conventions kag exhibits. Madamo pa kuntani sang nakalinya nga aktibidad para sa syudad subong nga tuig apang natabo ang pandemya. Apektado ang Iloilo City. Dako nga nawad-an ang industriya sang turismo nga ginakabig bread and butter sang ekonomiya. Ginaako sang Iloilo City May Center nga mabudlay ang liwat nga pagbuhi sang industriya sang turismo sa syudad. Gani, kinahanglan magpangita sang iban nga mga stratehiya agud manumbalik ang masanyog nga turismo diri. Isa sa nakit-an nga atraksyon sang turismo amo ang pagpatahom sang syudad. Kasubong sa mga matahom nga kabulakan sa mga kilid sang dalan, mga mural paintings kag ang sikat nga mga bike lane. Ginapananaw man nga makabulig sa tourism sector ang JPT Ediscape Project ukon ang pagpahamtang sang vegetable garden sa mga barangay. We're following the example of Mayor Treñas. While we're waging war against COVID, we are also enhancing the product of Iloilo. We are beautifying Iloilo. We are giving it more accessibility. We are resilient. And we are also showing leadership. Sa Oktubre 23, may pagahiwaton nga multi-sectoral representative workshop ang MICE Center. Mangin dinapit nga bisita ang alkalde sa diin iya igapalayag ang mga stratehiya kag direksyon sang syudad sa pagsulod sa new normal.
kag diri man mahibaluan kung ano ang mga dapat himuon para sa pagbangon sa turismo sang syudad. And I believe that planning maybe will be better if it comes from the bottom up. It is not only from up to bottom, because if the community will not believe in you, what for? It will not be very successful. Luyag sang may center nga sundon ang stratehiya sang alkalde nga bisan may pandemya kinahanglan buksan ang ekonomiya. Sa subong 80% sang trabaho ang balik operasyon na sa syudad. Pagpahamtang sa mga Christmas decoration sa mga public plaza ang nagsugod na. Masako ang taga JS Lison and Company Incorporated sa pagpangtakod sang Christmas parols sa plaza sang Molo. Ang iban nga mga parol ginasekyar kag gina-repair kun may guba. Isa sa mga nagakayo sa mga parol amo si Manong Edward Lactopo. Aga pa nang himos agud makaamat-amat nga mapatahom ang mga parol. Ang amon ni ginahimo subong kwan bala kami nga ang tanan nga kolor gina assorted bala. Hindi gina yung siling sa nagligat nga tuig. Bali isa na ni ka kolor subong gina assorted na hukas. Baylo-baylohon, so amon na itakod. So iban punder nga suga gina isla namon. Amo naman na di nga amon nga ginakuan. Kag kutob sang mga nagkalaguba ginapang isla naman namon sang iban naman lubrahon. Kapin 1,000 ka mga parol ang plano igabutang sa plaza. Tanan nga kahoy diri sa plaza sa Molo butangan ginamon sa suga. Ang templo butangan namon sa mga Christmas light pa na. Bali muna sa grupo noon ginamon na sa sababaw nga mga Christmas light na butang namon asa sa idalum may mga suga pa na datanan para sa kwan isa-isa na individual sa mga tao na nagatindog na bla. May mga suga pa na nga floodlight nga ginabutang kami. Ang tema sang Christmas decor sa plaza, ang theme naman sa Lison Group of Companies is always faith, hope, and charity. Faith, pagtuo sa Diyos, hope, pag-asa. Amidst the pandemic, especially at this time, na muna gina-experience siya ang dasbong. And then, of course, charity. We give alms to the poor. And it's been a tradition that I inherited from my father na nagabugig mga kami sa imugagin sa una, ma'am. Bali long-standing na ang relationship namon sir sa kwan mo sa kay Mayor Trenyas and all the government leaders ng Iloilo. Sing buhi patatay kuya tradisyon na giman nga year in year out gabugig gid na kami either mag-beautify sang mga plaza or magbugig sa proyekto sing syudad, anything that can help enliven the people of Iloilo, most especially in the Christmas season. Gani, si Manong Humberto Halbona Jr. nga masami nagatinir sa Molo Plaza, nalipay gid nga bulan pa lang sang Oktubre, may preparasyon na para sa palaabuton nga Pasko. Pag-abot sang December, mga tao may makita man nga pagbago. Salamat mo ko sa mayor kay ginpanami man mga plaza. Maayo man ang ginabuhat sang gobyerno kay hindi siya mamingawan sa pag-abot sang December. Magluwas sa Molo, magapahamtang man sa mga Christmas decorations sa Plaza Sangharo, La Paz, kag City proper. Sa Nobyembre 15, ginatala na ang pagpasiga sa mga Christmas lights sa mga plaza. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.